Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Friday, no? Yari kita sa ika-13 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2023 mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short. Magapasundayag na dugay-dugay ang inyo sining mga balita gikan sa ato sining mga aksyon unit reporters, mga balita nasyonal gikan naman sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag magka-time kita diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa palibot sang syudad sa mga kapurukan kag kabaranggayan, mga kaaksyon namon sa Kanginan Plus ang aton sining mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental. May baha-baha pagid gihapon nga mabatyagan sa pila ka mga areas plus ining landslide, no? Bangod man sining pilagid kadlaw nga pagulan-ulan niya sini. May mga tendency nga paghumok sang duta mga kaaksyon, ilabi na sa mga may kwamlabang lead nga mga areas, no? Like sa Barangay Rizal sa San Carlos City, may natipag tong bato kahapon subong adlaw mga kaaksyon na talupangdan sang pila ka mga motorista na tipagman ang pila ka areas dira sa Barangay Rizal sa area sang Dukog-Dukog Sitio Dukog-Dukog, Barangay Rizal, Dakbanwa sang San Carlos. Paghalonggid sa mga motorista kay apisar nga daw ay naman ga ulan garo talit hilang kun kaysa, pero ay dunto kung sa iban nga mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental same man ang nabatyagan nila, pero diri sa syudad sang Bacolod ulan-ulan nagawisik-wisik sa kung
kung kaysa gauntat man, kung kaysa ganami man ang tiyempo o mga kaaksyon. No? Sige, welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang ato sining mga kaaksyon sa bahin sang oriental side sa Negros Oriental. Nagapakigupod na diri sa inyo sining palatuntunan plus ang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos anong mga balita sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay. Dalontang pinaka-latest nga report dira sa Kapitolyo ni Aksyon Marlon Hidovia. Bulig sa mga napiktuhan sang bahaho sa Negros Occidental, ginapreparar na sang Provincial Social Welfare and Development Office. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon selebrasyon sang Bacolod Jazz Festival. Ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga mangin maayo nga panugod sang tuig o sa tuig 2023. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay 3 ka mga kawatano sang kable nga nadakpan sang Police Station 2 ginpasakaan na sang kaso. Mga suspect ginpaidalom sa investigasyon sa posible may angot sa iban pang kinawatay sang kable. Sa Nukpo naman nga balita, ay gabalita ni Aksyon Zel Minardo, karon dugay-dugay, isa ka senior citizens nga Hungarian national sa Puan Patayo sa Kabakawan sa siyudad sang Bago. Kag commander sang 303rd Brigade gina-encourage sa mga pumuluyo sa kada barangay nga ideklara ang mga CPP-NP nga persona non grata agud nga malikawan ang katalagman. Kag sa patrol karon dugay-dugay, gabalita ni Aksyon Zel Minardo, Philippine Coast Guard nagpanugyan sa mga manugpangisda nga ipaiway na yung pagpalawod bangod sa malain nga tiyempo. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Goti binimay kang tanan sa tricycle blang na anodos ang tubig baha, wala pa makita. City Disaster Risk Reduction and Management Office padayon ang search and retrieval operations. Tido, ambot kun may tao ito nga sakay ang tricycle, no? Ato na hibaloon karon kay Aksyon no Roger Gotib, mga kaaksyon. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, sa San Carlos, mga kaaksyon, clearing operation sa natipag nga duta sa dukog-dukog sa syudad sang San Carlos. Nagapadayon biyahe sang barko sa pantalan sa mga syudad. Padulong sa Toledo, Cebu, nagbalik na. Sa balita kay Aksyon na Vidya pasible sa banwa sang Binalbagan, wala sang masang dako nga epekto ang malain nga panahon sa sektor sang agrikultura sang banwa sang Binalbagan suno sa Municipal Agriculture's Office.
Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, mga napatay bangod sa malain nga tiyempoho, nagdangat na sa 17. Masobra 12 milyones ka pamilya ginakabig ang ila sini nga kaugalingon bilang pigado sang last quarter sang 2022. Isyu angot sa Swiss bank account sa mga Marcoso, posible hindi na pagtalakayon pa pag magbisita ang presidente sa Switzerland masunod nga si Mana. Mga pumuluyo sa NCR nagdagsa sa DSWD office matapos ang sala nga informasyon angot sa ginaligar mabaton nga ayuda. Fix 3-year terms ang mga commanders sang militar posible magdugay sa ila promotion cycle. Suno kay Defense Secretary Galvesa. Kaga DBM nag-release ang masobra 14 bilyones pesos nga military pension. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, ulit. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag share ang atong sining Facebook page, tapos ninyo like kag share ang inyo sining mga mensahe. Kay may tsansa kita karon tirahon ta ina mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga kaaksyon ta, standbayan ay sa balita ni Aksyon Zel Minardo, live extension coffee mix mga... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela. Primary kag secondary kamo. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanakit. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po ko tutungan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, siling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga. Yung mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto ang aton oras. Mga kaaksyon, sige tigirigma na, tigpalanyaga na, pagpanyaga na, no? Kay para siguradong sigurado solve ang kinanglanon sa aton sininga tiyan mga kaaksyon. Live extension super fiber ang nakita, no? May connection. Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan Labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Zel Minardo sa patrol, no? Philippine Coast Guard. May panugyan sa mga manugpangisda, no? Nga ipaiwaya na yung pagpanawod mga kaaksyon bangod sa malain pa ang tiyempo. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Zel Minardo sa patrol. Aksyon Zel. Action Rex, bangod sa maulanon nga tiyempo, no kaga pagbubudag o home kiss Action Rex, na daw hindi mapaktan ang pagbundak sinisang ulan. Gani Ang man? oo, kaya titubong daw dalong sa gihapon Action Rex, ang tiyempo naton, Dre.
So sa diri sa bahin nga manug pangisda Action Rex no, although kanapisar nga wala sang sa weather forecast, wala sang storm warning signal. So, diri kay Philippine Coast Guard, isang Western Visayas spokesperson na si Commander Johnson Benjamin, na nagpahanugyan sila sa gihapon, diri sa mga manugpangisda, kung pwede, ipaiway lang yun anay Action Rex. No, kay bangod, malain sinang tiyempo, kagati kung hindi, man mapaiway, kay bangod gani sa kapigaduhon Action Rex, ang iban, amo ni ang palangabuhian. So, kinanglan, extra precautionary measure gid sila, no, kung ara sila sa sang lawod, kung maglakat sini ang ilang mga bangka, kinahanglan magdala gid sila sang salbabida, kung pwede may ara sila cellphone na kung in kaso may ara sang mga insidente nga matabo Action Rex na makakontak sila sa Philippine Coast Guard jag marespondihan sila sa gilayon Action Rex. So Action Rex aton pamatian sini ang pahayag ni Pero Commander may biyahe pa sa gyapon Action Cell, no? Daw normal man lang biyahe? Yes, correct Action Rex, no? Kalin kumpirmar man diri sang commander na wala sila ginapauntat sinin o kung wala ginabawalan nga maglakat sa lawod. Daw halinto sang daw naglain ng tiyempo, sige man ang biyahe. Daw ay man paguntat, both Pascraft and Roro, di ba? Yes, correct Action Rex, no? Sa iba ng mga port siguro, may ara mga ginpang postpone, no? Kanselado. Pero Ate, dito sa San Carlos, sa San Carlos. Dito sa Negros Occidental so far, wala man sang cancel. Sa Bacolod, ang sa Bacolod daw wala man kansilado. Ya daw, sige man ang biyahe, di ba? Yes, correct Action Rex, no? Wala sang cancel nga mga biyahe diri sa may syudad sang Bacolod. Yes, Action Rex, atong pamatian sini ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Sa ginatawag na storm warning signal. So, ang policy sa Philippine Coast Guard is that na pag may storm warning signal, wala sa mga barko, bangka na pwede maglayag. But subong, wala man subong storm warning signal. So meaning, ang ating mga barko, ang mga passenger vessels, ang mga bangka, fishing boat, they can depart and do their fishing. So, ang advice lang nato na sa mga gagmay nga mangingisda, since ang weather abi unpredictable, gin-advise lang nato na mag-take extra precautionary measures. Bantayan din nila ang weather forecast, ang sitwasyon sa dagat, kay lain-lain man mo. May kung kisaga, madlos, no? Ginatawag nato niya pugada. That is very dangerous situation kung sa isang lawod. So kung hindi gid na mapaiway, no, kay kabalo ka kapigado man siyang mga buhi, kinahanglan gid sa aton niya mananagat magpangisda, balon lang sila sang extra na mga salbabida o cellphone na in case na magkaroon sa emergency sa tunga sang lawod, they can contact sa Philippine Coast Guard o ang ilang mga himata na makapag-conduct kita sa rescue. But ang advice kit sang Coast Guard is that kung mapaiway anay ang ini nga mga panahon, kay medyo malaking gid ang tempo sang amihan, kina-advise lang nabang sila nga pagpaiway anay magpapalawod. Mga kaksyon, ato nabatian ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. Balita gikan sa patrol, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Zel Minardo. Balita gikan sa patrol, no? Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Daligid lang, noy. Ang flooding situation sa San Miguel, Leyte. Mga ka-aksyon, grabe man tong tubig, no? Daw hindi mo maintindihan, kung naghalalin ang tubig ngayon, nga daw kagamay lang sang ulan, pero ang dagahay kag tubig sa pagkadamo, mga ka-aksyon, ha? Ay, perte, no? Terrible man, ang subong adlaw Friday the 13th man gali, no,
pizza tres si Mansubong, no? Pero daw ambot kung gina-consider pa na sang halos kalabanan nga mariit-riit ining adlaw, no? Sang Friday. Pero te ang iban sini siling nila mas mariit kung wala unod ang imo bulsa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige sa mga kaksyon ta, Ditex 500 mga kaksyon, ha? Gina-problema mo ba lang mataas nga blood sugar level mga kaksyon, ha? Mag-Ditex 500 na kita. Ang may ampalaya ini extract ampalaya extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa pagpanubo sang blood sugar level mga kaksyon. Likawan ang komplikasyon dala sang diabetes mga kaksyon, ha? Mag-Ditex 500 na kita. Kulang sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako magulang ay Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang mabatian nyo kung nadala kami kung kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako maghulam pigado tas kay ano ko sila
madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang binsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:20 na nga aton oras kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon karon nga gamay ginpresentar angot sa Bacolod Festival diri sa syudad sang Bacolod no. Tiginalauman nga mangin Mayo kuno ang panugod sang tuig 2023 suno kay Mayor Albi Benitez. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Art. Nautod, no? Dari gilang Aksyon Art standby ay dira sa Bacolod City Government Center. May ginapatigayon mandang profiling kag issuean sang city job orders employed ID mga kaaksyon no gadugok manda subong no kadamo man sa mga job orders employees dira sa Bacolod City Government Center Labi no. Sige balikan ta si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Aksyon Rex, wag lang madugay natapos din ang press conference ang mga official diri sa syudad sa Bacolod sa Bacolod Yacht Festival. Sa diin nag-attend no si Mayor Albi Benitez para sa sining ginapatigayon nga press conference. Now, bilang pag-ubisa sa tuig 2023, sunod diri sa alkalde galaom siya no nga ining festivity magadala no kag manginumpisa sang maayong sitwasyon for 2023 especially nga di under recovery pa kita no diri sa Bacolod kon pandemic ang paghambalan di siling diri ni Benitez o hindi pa siya kahatag actually kung partiya sa mga bisita kay ginpamangkot mo ang mga festivity or festival coordinator sa Sudex kung bala may ara sila sang gina-expect o kung may ara sa mga bisita nga mag-aabot ka especially sa China gati kung China pag-ambalan niya kundi may ara sang surge o kung bago dito nga mga variant
kaso sa COVID-19. Siling diri sang mga coordinators sa Bacolod siling nila hindi na guro matabo kay ang sitwasyon sang siling Chinese New Year. Actually siling nga instead nga magkadto na di ang taga China, nagapauli na gani sila mo dito sa ila sinitag sa mga lugar sa China. So imposible nga may mga taga China makadto pa dire para mag-attend sa Bacolod Festival. Now, sa part ni Mayor Albi Benitez, siling niya kabay pakuntan nga sa sining selebrasyon, amo ini ang magadala no sa prosperity kag nga sinyales para sa year 2023. Actually, from January, kanina, nga activity nila 20 to 22, may mga activities sila kag while pagaling kay na si Councilor Jason Villarosa sang datos pa kay approve naman ang closure sa dina hiwaton government center kag diri sa may Mega World la na mula ding Vinyo duwa ng Vinyo ho Mega World kag sa may new government center nagkaligad tong administrasyon daw sa Lacson no Lacson ang Bacolod sa Lacson tisubong diri na ni ihiwaton no ang ining event. Yari ang mensahe ni Mayor Albi Benitez. Even in China, just to give you a little story of how it was there. Although very strict sila, we had several swab tests during the whole state visit. Two swab tests before leaving, and then every day dito, and then also before leaving another one, and upon arrival here another one. But if you look at the dito sa Beijing, parang daw normal lang. No? So people were still walking around, people were still commuting. Kita naman to sa mga museums, people were still there. So sa Forbidden City, people were going their normal lives. No? So kung balaan also, I think China is already open. No? So I think they are now saying that more or less ang health situation nila is already under wraps. So which is why now they have opened. So I'm hoping ang later part na sa niya ginambalakson na Rex, dara na ang iya sining expectation para sa sining pagpatigayon sa Bacolod Festival. Kaya sila niya ako mismo nagaling ko sa China, niya okay na mo tingin status, kag gina-expect niya na sining selebrasyon, bangin umpisam rin sa nga mayong nga sinyales para sa tayuyon nga pag-recover. Hindi lang economically sa nga Bacolod, kundi sa iban pagin nga aspeto para sa maayo ng pagsulod sa karon nga tuig. Sa action report sa afternoon edition sa Pairing Line ni Plastat pa ni Karon, kaya may pila ka mga issue din ginbuyan si Mayor Albi, kapin pagin sa Masiwa Action Rex, sa Seneco, sila nga ba hindi among explanation na ginatag sa akon sa ginapamangkot ko parte sa presyo sa kuryente, no kagda parte basura nga issue nga mayaraman sa sabat si Mayor Albi Benitez. Ang atong balita gikan sa Bacolod City, Alboy Ginadulog sa ino sa live extension Sopan Fiber, magkapasiguro gid kamangin mayo ang aton city condition sa tinaikag dyan para likaw sa colon kag stomach cancer. Tanan life extension, Super Fiber. Aksyon at tayhupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat sa ginaksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Standbyan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Na Marlon Hinovia sa Kapitolyo, standbayan ay no backlash dashboard, car aircon cleaning system, Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang
si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang. Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial bulig sa mga napiktuhan sang pagbahablaho sa Negros Occidental ginapreparar na sang PSWD o mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Mar. Okay. Hinayaw kay hinay. Okay. Aksyon na rin sa masako-sako subong ang mga personal sa Provincial Social Welfare Development Katalatapan sa preparar na sang bulig nga ipadala sa sini mga pamilya nga napiktuhan sang baha sa nagkalain nga mga lugar diri sa Negros Occidental. Suno kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ay food packs kaganan na food packs sa lakip na ang hygiene kits ang natala na nga ipadala sa sing namo ang mga affected families. Hygiene kits bagod nga gina-anticipar diri ang posible nga pagkatuhaw sa mga waterborne diseases bla nga dala sang baha. So ginatinguan sa provincial government nga ma-minimize ining ginatawag nga waterborne diseases ilabrigid ang leptospirosis lakip na ang ginakabalak-an subong nga cholera. Wala pa naman sang latest gid nga information nga nabaton si Diaz. Kung bala ang mga ginpangpakwit nga pamilya kahapon nakabalik na sa ila sining puyan. Laban-laban basi kung dugay-dugayo kung nakaroon sa Sidmond ay ulihin nga report nga mabaton diri kung ipadala diri ang PSWD o ang PDMPD sa Matalatapan ni Atty. Diaz kay ang datos naging presentar niya Aksyon Rex sa subong lamang nga udto as of 6:47 PM ini kagabi na report sa nga PSWD o PDM PD. Ang affected population bangod sa sining low pressure area kag share line sa Cadiz City 222 ka mga pamilya halin sa siyam ka mga kabarangayan. Sa Pago City may ara sang 22 ka mga pamilya sa 3 ka mga barangay apektado sang baha. Sa Gay City may 5 ka mga barangay apektado kag 44 ka mga pamilya. Sa Kawayan muning mayong balita kay way sang evacuees as of 10 AM subong nga adlaw. Talisay City may isa ka barangay apektado, isa ka pamilya. Kag sa Kanduri may ara sang 41 ka mga affected families. Bata ginaulat pa diri ang latest sa official report. Ang insidente naman nga monitor angot sa nagluntad nga landslides. Talisay City sa barangay San Fernando. Isa ka pamilya apektado kag may isa ka puloy-an ang totally destroyed tangod dina sang landslides. Sa Gay City may ara man sa report nga landslide pero ginahulat pa ang official report halin sa DRRMO. May sagay man gali? May sagay man o. Inisal nga report ka nakalabot sa may opisina ni Atty. Diaz pero wala pa sa official report halin sa DRRMO. Pero check pa kung diin ining barangay kakudalong status sa area.
Now, ari ang affected sea travel tungod sa lain nga panahon. As of January 12, kung kahapon, sa hapon, MV Light Ferry, ang stranded passenger, 24, kag stranded rolling cargo, 12. Halin din sa Philippine Coast Guard nga report, San Carlos City, ari medyo makatuga in action direct sang takol pa o kung kabalaga sa mga travelers pala. Kay kabudlay ang ginatawag nga rock slide mo. Hindi may mataktan action rex na gulpi lang may nagadulhog yan na dalagko nga bato. So, may rock slide ka natabo sa upper portion sang Zone 12 dira sa may Eco Translink Highway. Ang road clearing subong padayon. Kag ang isa ka lane sang dalan apektado kay natampukan din action direct sang debris o kung dulhog mga duta pati na ang patong talagko. No? Ang report ka na as of 10:40 a.m. cleared kag passable na ang area. No? Mudslides, di man siling kita mudslides action direct sa duta sa kanulutak bla. Likado man may natabo sa upper portion sang Zone 12 tara man sa Eco Translink Highway. May clearing operation man naging tatagayon kag subong nga hapon ginalauman naton nga amat-amat na ni nga tinuan ang area. Inang report ni halin na ni sa CDRRMO San Carlos City. Angot sa dulig ay padala ari si Provincial Administrator Atty. Diaz. Automatic na with the PSWDO ang aton nga mga food and non-food nga mga items are prepared no before the calamity strike. So may ara kita na monitor nga sufficient rice, canned goods kag aton mga hygiene kits na ready na siya for deployment and on their own without need of further approval the PSWDO can already distribute sa aton nga mga affected families sa flooding. Sir, we're also on the lookout sir sa possible nga masakit that may arise from flooding. And that's why ang aton hygiene kits are also being released simultaneously with the food items naton, no? So that hopefully ang mga waterborne diseases will be minimized. Kung kinahanglan gid sa ulihin naman kinahanglan sang pag-distribute sang safe potable water, no, we will also do that, no. Si Provincial Administrator Atty. Rezando Diaz. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa ato sining pagpanumbalik report ni Aksyon Zel Minardo sa Nokpo, pagkantuanta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Pabalik na diri sa ato siling pangalagad Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:46 ang aton oras 12:46 na mga kaaksyon, no? May tisianay ko lang balang imo siling ilawak. Puwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo!
Katuan tanang balita ni Action na Zel Minardo sa Nukpo, ini may kang tanan sa isa ka senior citizens blahong nga Hungarian National na sapuan patayo sa mga sa kabakawan sa syudad sang Bago mga kaakson. Kag commander sang 303rd Infantry Brigade gina-encourage, ginahangkat ang mga pumuluyo sa kada barangay nga ideklara ang mga CPP-NPA nga persona non grata agud nga malikawan ang katalagman. Yari ang kauntan sang balita ni Action Zel Minardo. Action Zel? Action Rex, patay na sa kanasapuan niyang isa ka Hungarian National sa Kabakawan sa Purok Abatad, Barangay Sampinit sa syudad sang Bagoya kahapon nga adlaw. Diri kaya Police Senior Master Sergeant Hob Ugares, ang investigador sa isang Bago City Police Station nga nagapadulong ini sa istasyon ang live-in partner ni Laszlo Matias, ang ini ang victim na 63 years old. Sino tong biktima, Action Zel? Laszlo Matias. Matias? Yes, Laszlo Matias Action Rex, so 63 years old ini siya. Kag agad report si Tani sa iyang live-in partner nga na missing Action Rex. No, kaya ini sunod sa investigation sa nga Bago City PNP nga matami ini nga nag-aagi sa Kabakawan at kag sang Lunes ini ang namindahan apang wala na nakabalik Action Rex. No, kag kahapon sini mga alauna sang hapon ini ang nakitaan sa nga nagapang-scrap sa nasambit nga lugar nga nagakaya na lang kag nagasuksok sa nga raincoat kag antipara. Kag sunod sa investigador nga wala man sa nga pilas ang biktima kag nagpatigayon ini sang autopsy examination na nag-request ni ang family ako ng live-in partner sa isang victim which is subong Action Rex no gina hulat pa nila ang autopsy result sa isang biktima pangati sunoman sa Action Rex. Go ahead. Sunoman sini sa live-in partner sa biktima nang may-ari ini sang maintenance nga bulong ini ang victim, no, which is sa subong subject man sa post-mortem examination ang victim kaya ginapatihan man diri sa Bago City PNP na ang natabo is natural cause of death. Pero si Action Rex sa pamatian sini ang bugos nga pahayag sa Chief Investigator sa Bago City PNP. As of now, no, gahulat pa kami sa result sa postmortem examination ng doktor. Accordingly sa akong duty investigator on case, gusto sa pamilya ipautompsy. Yes. So sa subong ma'am, wala pa kami na nakaptan nga result kay considering nga wala pa na autopsy. But initially ma'am, sa base amon nga investigation, ining biktima nato is wala man sila ma'am sang signs of struggle or either nga nakita kami bla ma'am nga sa exterior mga pinas o no wala. No? Kaya during sa amon nga arrival dito sa area nakita man namon gani ma'am nga ang iyan di para ra pa Japon do nagigda lang sa bla ma'am. Yes. Ang iya kalo ara Japon no ang iya nga smuggle ara ma Japon sa iya nga tiil no so far daw wala man kami sa nakita pero still nagahulat kami na isang autopsy report ma'am kay basi pa lang bala no. Action Rex sa tunabatian ang napahayag ni Police Senior Master Sergeant Hob Ugares. Samtang Action Rex no sa piyak naman sini nga bahin niya kila pahayag mandri sa nga commander sa 303rd Infantry Brigade ang si Colonel Michael Samson nga ginhangkat sini ang mga pumuluyo sa kada barangay no diri sa bugos nga Negros Occidental. Action Rex no nga ini ang ideklarar nga na persona non grata ang katapo sa nga CPP-NPA kung sa din ini ang buot silingon sa nga persona non grata nga hindi pag-welcome o kung pagpatunon diri sa mga barangay sa ilang mga panimalay agod malikawan ni ang pag-ilinaway. Action Rex o kung ang katalagman no kabasiin kaso karon nga matuksiban dira sa mga militar no kag may ara dira gali nga sa isa sa nakapuluyan kag barangay nga may nagatilir nga mga katapos sa nga CPP-NPA no amoy na ang pwede tumaan sa nga enkwentro no sa mga specific on barangay diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Action Rex sa pamatian sini ang kabahin naman sang pahayag ni Colonel Michael Samson.
we are encouraging mga pumuluyo to declare persona non grata to the rebels or the members of the CPP and PA. In essence, a non-persona non grata or persona non grata means that we should not welcome the armed group to our homes, to our communities, and to our barangays. Kaya ang butsilingon sina kung ang consequence ang pag-welcome nyo sa presence ng armado, you put into danger the lives of your families and communities. Tungod kay kung ara ang presensya nila sa ilang mga pumuluyo, sa ilang lugar, madako ang probabilidad na maenkwentro sa aton tropa ang mga rebelde na mabutang sa peligro ang mga kabuhi sa mga pumuluyo nga ara dira na lugar. Surat sa kanawatian ang pahayag ni Colonel Michael Thompson. Sa atin dara ng mga kaksyon ang pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Ang inyong action Zil Minardo una sa Balitaw na Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, panisurbo ko sila lang, tapos kita, Salamat gid aksyon Zel Minado. Standby na aksyon na Eric Magbalwa. Balita gikan sa BCPO. Isunod ta dugay-dugay. May lang pagpamati kay Ana Sinoro, Alex Monteza, kay Rosalio de los Reyes, no? Ga pamati kunos nanaya sa Purok San Roque handumana, no? Si Nanay Sally de los Reyes, no? Thank you, Gid Rosalio, sa kay Jacel Castro. May lang pamati, Novi Magapan and Shabina Aquino, no? Dira sa Barangay Sumag. May lang pamati sa pamilya Aquino, no? Alin sa kay Shabina. MJS Candido Hildore, may lang monitor Ria Miladjo, sa kay Bert Lariosa, Noel Sambales, dira sa Fiesta Home sa Barangay Sumag, Bibi Gregorio Yolo, Rizal Balsimo, and sa kay Ray Flores Baryoga, and sa kay Sonia Garcia, no? Lakip na sa kay Humalumina, no? Sa area sang Tangob, may lang monitor sa kay Imbong Jocampo, sa kay Idi Laos, kag Nanay Isabel, sa kay Milili Oligo, no? May lang pamati. Billy Albay, Ronald Torino, may lang monitor kag Nonoy Russell Olitan, no? Si Nonoy Russell Olitan. Jan Resisyo, may lang monitor kag kay Manjo Arnejo. May Melvin Finyafil, may lang pamati kag Josimong Cal Torrelia. May lang monitor sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. Ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Pabalik kita diri sa ato sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa unong tunora standby na Aksyon Eric Magbanwa balita gikan sa BCPO Santon Plus Go. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa
Purok, Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ng mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga tatlo ka mga kawatan dreho na dakpan sang Police Station 2 ginpasakaan na sang kaso ang mga suspek ginpaidalom sa investigasyon sa posible may angot pa sa ibang nga kinawatay sang kable nga nagluntad diri sa syudad. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric. Correct, sa on the process na para sa masunod nga semana. Ang abi kong kabli. Ayo di purma. Ang releasing releasing sang last kag final nga kayuhan last and final trans? Oo, sang kayuhan ta. Sa ano naman? Sa semana, guro ay ginaprocess sa subong sa liga lang ko galingon mo Ayo di purma. Ano na guro? Modo ka nasig sa imo malimot subong Ang piho kuya sweldo At sweldo ay nanay-labot ang sweldo. Way nanay. Ang last kag final trans Diba? Para sa katapusan man nga kayuhan, no? Ayuda ba? Ayo di purma. Siya mo na sa ayuda na sa in short. Mo na sa? Ayuda sa katapusan nga kuluwaon. Ay, kanami, no? Oo, sa punta, amen. Ay, dumaubo man ako Biyernes, subong nga daan mo. Tingnan mo gani Biyernes, alang-alang ng releasing. Alang-alang na iya. That's why nga ginapermahan na lang to. Kaka inurgilis na lang ang cast, no? Duway siya ka pang Christmas, no? Sinara, Duway, wala. Ayo di purma. Tapos ang Christmas, pista minatay. Kuha na daw sa bulan, Semana Santa na. Semana Santa. Huwag ka pa yung mga kabaton. Hindi kayo mo siya na nagtagtaganay mo, man. Ay, kayo naman. Sobra, nagkitagay mo na yung kapag kuha niya, pag ato nagilang to, madugang ka pa imo ya. Wala ka pagpamati da. Kumplito baka pati siya. Ang ano? Ang imo talam niya on para matsagan niya. May lang ang pagpamati da kay Kaptsada, kay Kagawad Jofre. Kay Sir Joseph Chowa. Ara na. Ang ano? Ang ginapagita nila pabatsag mo. Ayo di purma. Ay, dala lang din sang katugnawon, sir. Ulan-ulan Dala mo na siya sa pagkadulo sa bulsa. Ba na hindi na pagkunuha kay basing mabuyagang lang. Ayo di purma. Kahapon lang to, boss na. Ano ko mani mo yan? Hindi gahulat ang bayran na. Ay, Diyos ko, kapag-abuhin sa Pilipino. Way pa ganit, gahulat naman mo. Ay, sige lang Sige lang, importante nga mayong lawas Oo, pag duso, butong dayo naman Butong-butong. Ayo, di purma. Nabantayan lang mo. Ay, oo. Ginapatinan natin, ano ni? Ang ano? Ang tatlo ni, oh. Abi kong kayuhan ta. Dako gining kable ni sang kuanaw. Dako ni mga 25 metros ni. Pila? 25 metros. Mga saway ni glit. Oo. Kung i-convert mo ni sa kas, mga 105,000 man mo. Dako man, iya ka globe copper wire ni. Kuha ni, saway ni, mahal na sa buong kilo sa saway mong.
Actually, sa saway natin, ibang kapalinguha, ganyan Pilang makautod. saway subungaw? Ang kilo sa saway, kung hindi magnubo sa 200-300 ang kilo. Ay, gali. Oo, mahanan niya, Absorex siya. Munang iban nga, bisan paano, makakuha ng 2 kilo, good na mo. Oo, gani. Ito pang bugas-bugas sa tini, ito takot-takot na kaya 5 metros niyo. Di mga 105 mil ni ang bili, so matotal nga nakuha ni kag na utod, managbadak pa ni sakto ni Security Guard Francis Cayotes ng ASAP Security Agency, ining tatlo nga makawatan sa cable wire, amo ni Sanday Charlie Caldea, 28 anyos soltero, si Christopher Oy, 37 anyos soltero, kag si Elias Grao, 21 anyos soltero, amo ni sa bali at tricycle driver, kag Lunsay Pumuluyo sa Purok Tuburan, sa Barangay Bandanagan. Tisinong kay Captain Junito Pastrana ng Hepe sa station number 2, gina-interrogar rin kay Basig ko may karaptanan ining tatlo sa mga kinawatay diridugang nga nagkakatabo cable wire diri sa syudad sang Bacolod. Diyan si Captain Pastrana sa interview sa Aksyon Radio. Alauna tentang atong nga patrol nga kandak sa mobile patrol diri sa mga activity. Dahil sa security guard mismo, nadakpan tong tatlo ka kawatan na aktuan din nga nagalagari sa tabli sa Globe Telecom. So, sobra ni Guro Kinerik 100,000 ang worth. So, nadakpan sa subong aga, pasalamatan nga daw nga ginsin. Sa to, sa tatlo subong payari di sa aton na prituan. Mga items pa nakuha nila, i-turnover ka ni Patel po, nagapanagiyat. Mag-uling guro sila ng grupo kaya previous sa mga arrest daw lain to, kabanan minor, tulitre, di na ni minor. Amo na yung gina-concern naman sa enhanced police operation na kandakan din siyang patrolya kaya daw problema ganito mong kinawatay din sa kapili diri sa Bacolod sa kapituan ng signal ng internet. Siyempre, tawusan sa mga subscriber gurong apituan sinada sa gina nga particular na area. So, pasalamat kita kagapon pero sa naton na sustain pag-patrolya mo ito ang tanggahinulan. Nakpan ni ang tatlo. Subong na sigaya na aksyonerik na ginigit sa itong Thailand din na kaso na set. Ako na ko ano, di mablulubog at nagturang potensya na kay-accept depende mo na sa amount sa kinawata. Aksyon si Police Captain Junito Pastrana, ang hepe sang Police Station number 2. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magpang report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la una 10 ang aton oras. Salamat gid aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension na vitamin D3 anay ining rason nga gina-recommend. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay base sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang kuya ako maghulam. May pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 16 sa ngaton oras mga kaaksyon. Sige, daligilang aksyon na Rodrigo Tibay ni may kang tanan sa tricycle blang naanod sang tubig bahaho wala pa kuno makita ni. Padayon pa man nga ginahimong search and retrieval operation sang Cadiz City Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Na Rodrigo Tib Every
Ilang kapsul ang sabat sa imo ginahando nga ikaay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming bill. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa 19 nga oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Ini may kang tanan sa tricycle blang na anod sang tubig bahao. Wala pa kuno makita ni din na tabo ning insidente. Balon tabi sa kay Aksyon na Roger Gotib sa balita sini mga kaaksyon. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, marami pa sa gyapon ang pagpatigayon sa search operation sa mga katapos sa City Disaster Reduction Management Council o kung mga personnel sa kapatid nga CDRRMO sa sining na anod sa Suba kapon nga tricycle, isa ka Kawasaki Barako nga 175cc sa din ini siya ang ginamaniho ni Angelo Tampipi kag pasahero sini Sanday Florami Bailon kag Heidi Bailon ang magaray ini nga sa diin kakay pagin sa sini nga tricycle ang ila sini karga nga tatlo ka tagtunga-tunga sa pasong nga bugas kalakip na ang mga iban pa nga mga ginpangumpara nila sunod sa kani sa mga pauli kung tari kahapon sa hapon mga pasado alas 2 ng takna kag tabok diri sa isa ka overflow sa may asinda kanaan Barangay Babini sini nga syudad. Pagkatapos nga ginduran siya kung tari siyang driver nga si Angelo Tampipi ang sulong sa tubig kung bala makaya nga tabukon dito kag nagdabulog man ang mabaskog nga tubig baha kag gulpi lang ini nga nag-igo sa sining tricycle nga ara pamangkutani sa higad sining overflow kini nga agaw na lamang ni Angelo Tampipi nga driver ang iya sinidua ka mga pasero nga malambot kag ang tricycle naman ang gilayon nga nahulog sa overflow lakip na ang mga ginpangubra nga mga bugas kag iban pa mga gamit nga nakarga sa mga tricycle ay baloan man nga kalakip sa bag sang driver ang iya sini nga wallet nga nasulod dito tungod ginaproteksyonan niya man nga hindi mabasa nga mayunod nga 6,500 ka pesos nga naanod sa subong nagapanawagan na lamang ang tag-iya sa among tricycle kag subong man ang makatapos ang rescue nga kung may ara agid man nga sampay sa mga higad sang Suba diri ayon sa may Sinda Hortensia ukol sa may Troso Bridge pakadto sa Talabaan nga magpahibalo gilayon agod nga kadtuan ini sang bumtrak kay makuha ang among tricycle kon ini ang makita aksureksa. Sa subong wala pa sa report nga ini ang nakita katungod kahapon na tabunan gini sang tubig. Report kay diri sa may syudad sa Cadiz para sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape ang aton diwat kay ginarekomendara Life Extension Coffee Mix
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon na Roger Gotib sa iluhantang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Clearing operation sa natipag nga duta sa Dukog-Dukog area dara sa Barangay Rizalbla, San Carlos City. Nagapadayon biyahe isang barko kag padulong sa Toledo, Cebu. Nagbalik na mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex personal nga ginakaduan ni Mayor Renato Gustilo, alkalde sang San Carlos City. Agod hibaluon ang sitwasyon sa nagluntad nga landslide sa may sitio Dukog-Dukog, Barangay Rizal sa among syudad nga nagluntad kaina sang aga alas 6 karon nga adlaw. Sa karon Action Rex padayon ang clearing operation sa among lugar nga ginapatigayon sang City Disaster Risk Reduction Management Office ang syudad agod magiyan sang salakyan ang among dalan. Nagatuga naman sang traffic sa Eco Translink Highway. Action Rex tuga sang pagkahulog sang mga dalagko kag magagmay nga mga bato sa dalanon. Nga nagtuga sang pagka-stranded sang mga motorista. Action Rex. As of broadcast time, Action Rex, makaagi na ang mga salakyan pang ginapandaman sang alkalde sa syudad nga mag-aligmat sa posible pagkahulog sang mga magagmay nga bato sa ila sini nga mga salakyan. Samtang sa iban nga balita, Action Rex, nag-resume na ang biyahe sang light ferry kaina sining alas 10 nga trip padulong sa Toledo, Cebu. Kag pagkasundan ini sang kaina mga tak na alas 12 sang fast cut nga magabalik naman sa ila sini nga trip padulong man sa Toledo. Action Rex, angot sini ginapahayag ni Police ni Philippine Coast Guard Welmar Dolorfino, Substation Commander sang PCG sa San Carlos, nga wala naman sang klaro kung may biyahe karon nga hapon. Kag panawagan sini nga mag-contact sa ticketing office sang light ferry kag fast cut antes magkadto sa pantalan sang San Carlos. Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon nyo, Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio. Layunon ta na yung balita ni Aksyon na vidya pasible wala sang dakong nga epekto ang malain nga panahon sa sektor sang agrikultura suno sa Binalbagan suno kay sa Municipal Agriculture Office bla. Action Rex, wala sang direkta nga epekto ang malain nga panahon dala sang LPA o kung low pressure area sa sektor sang agrikultura sa banwa sang Binalbagan sandig sa inisyal nga assessment nga ginpatigayon sang Municipal Agriculture Office. Ginpahayag diri ni Cesar Gayem, ang Agriculture Officer sang Binalbagan, nga nagpatigayon sila sang field monitoring sa 3 iyak ka mga coastal barangays sang banwa. Suno pa kay Gayem, mayara sang na-report nga may isa iyak kasakayan pandagat ang nagkapan sa lawod apang ini ang wala nagkaangkon sa madako nga damage. So ini ang ginapanag-ihan ni Virgilio Omen sang Barangay Inclaro. Dugang pani Gayem, wala man naapektuhan ang mga rice farmers bangod kalabanan sa ini ang nakaani na antes man iya nag-igo ining malain nga panahon. Aminado naman si Gayem nga mahal ang presyo sang isda bangod apektado ang fishing activity sang mga ini bangod sa malain nga panahon. Apang ginpasiguro ni Gayem nga bastante sa supply sang mga isda ang Binalbagan Public Market. Yari si Cesar Gayem sa aton nga interview. Ikandak siya siyang ang
kasama na siya ang nagkuhan sir, wala bang damage. Ang daw medyo na ano ba siya na gano'n ang tambot. So, na Sargayem Agriculture Officer sang Binalbagan. Balita nagikan sa 5th District sang probinsya, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 31 aton oras, mga kaaksyon Evergreen Herbal Capsule para sa may For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Pasensya ginang way ta malabutan na pabuasan ta na lang ini mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa